Subject sa kasang drug bypass operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 nagpato sa kapulisan, patay. Dito na arrival sa ospital ang main target sa kasang drug bypass operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 kon RPDU sa Barangay Badyangan, Mina, Iloilo sang hapon, Hulyo 1. Sinukay Police Captain Glenn Soliman, ang officer in charge ng RPDU 6 nga nabaklan sa gisa ka plastic sang suspected sa Busita Lamor gamit ang 50,000 pesos nga bypass money. Ang una kuntaning nga meeting place sa Banwa Sampototan, tubtob magindala sila ni Talamor sa kay siya motorsiklo sa Badyangan, Mina, kagin katingala ng day Captain Soliman diri sila gindala ni Talamor kami nagahulat na nga duag pula nga salakyan. Sa nagpakilala ng nga pulis ang surveyor, ginapatian muna nagpalupok si Talamor sa pulis gamit ang .45 caliber pistol. May nakaload nga bala kag tatlo naman sa magazine kay nakadalagan ni pakadto sa taramnan. Samtang nagapasalamat naman si Captain Sriman nga wala sa may napilasan sa iya kapulisan. Ginpahayag pa sini nga si Leo ang nagamaneho sa salakyan sa diin na recover sa front seat ang 26 tanan ka mga plastic sa suspected subo nga nagabugat sa ginabanta 700 grams kag nagabalor sang 4.9 million pesos. Transaksyon kita sa isa ka association suspected shabu against sa duha ka suspect kaga after nga na-consummate ang bypass operation digto nagkaroon ng armed encounter or confrontation between the suspect kagang aton nga police post surveillance. Samtang wala naman naghatag pa sa komento si Leso toy sa pag-aresto sa iya kay nakahunong naman ini sa Mina Municipal Police Station. Ginpahayag pa ni Captain Soliman mga ka-K5 nga ang illegal nga droga isa sa makabig pinakadako nga problema sa atong susudad kag panugyan niya sa nag-engage sini nga kung temprano pa maguntat na sa pagbaligya sa Cebu kag hindi mangin kaangay sa nadangtan sang subject nga nagbato patay sa kapulisan. Para sa balitang regional gikan diri sa probinsya sang Iloilo, ako si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Western Visayas, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.